benepisyaryo nakabaton sang cash assistance, pinaagi sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Kag Iloilo City Government, sa pagpanguna sang General Services Office, nagpatigayon sang trash to cash activity. Solid waste management nga programa sang syudad, mas ginpabaskog. 505 nga beneficiaries ang nakabaton sang 3,000 pesos nga cash assistance sa ginpatigayon nga payout sang Assistance to Individuals in Crisis Situation sa Freedom Grandstand Subo nga adlaw. Sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, pinaagi sa programa sang Department of Social Welfare and Development kaupod sa opisina ni Congresswoman Jamjam Baronda, ginhatag ang cash assistance. Yara man ang More Electric and Power Corporation nga naghatag sang bulig para sa pigado nga makaangkon sang ila kinaiya nga mga metro agud mag-apply sang kuryente sa ila panimalay. Sa estimate namin, if there are about mga 91,000 na na potential, no? Ang the number that we have now, ang ara is mga 88,000. So we're seeing siguro ara pa mga 3,000 to 4,000, no? And we're still working hard nga gid naton, maisulod gid naton as konsumidor, no, ang remaining. Oplan Valeria is still ongoing. No, pero ang na-notice natin ngayon, no, is pakonti na, no, pero ara pagit, no, may mga there's no day na wala tayong huhuli, no, na mga illegal connection. So basta kita we continue, ang appeal lang namon is that sana, no, yung mga naka-illegal connection mag-apply na kay it's very very easy, no, and they know that nga budlay gid pag file kita ng kaso, no, and naka-file kita ng case against them, budlay gid, and we don't want that, no. Ang aton is that we just want them to come forward and mag-apply na gid, no. Nagalaom ang lokal nga panguluhan nga mapadayon nga ma-modernize ang pasilidad sang More Power bilang distribution utility sa syudad sang Iloilo. At this time, no, ang focus gid naton, which has been the focus since 2 years ago, no, ang modernization sa programa, no, because I think this is the only way that we can really be efficient, no, sa pag deliver, no, sa mga serbisyo sa mga pamuluyo, no, and it's only through a what we call a robust system, no, para hindi na gid makasana, no, hindi na experience ang aton mga pamuluyo for any brownout, no, mga I mean things nga mga unforeseen which we are already trying to cover, no, sana in the next 2.5 years, no, maintindihan gid kita sa mga pamuluyo because we're doing everything, and sana by that time ang serbisyo naton, no, will already be as we say seamless na gid, no. Sa balor nga 3,000 pesos, makaangko na sang legal nga connection ang mga pumuluyo. Pinaagi sa 2,500 nga meter deposit kag 500 nga meter cable. Sang damlag lang, nagsapol man si Mayor Jerry Treñas kaupod ang More Power Iloilo kag Public Utilities Group of Iloilo. Ago diskusyonan ang plano nga pagbutang sang underground distribution system sa bahin sang Calerial. Initanan nga lihok kag bulig sang lokal nga panguluhan ang makapatibawas sa ekonomiya sang syudad kag mapasanyog pa ang Iloilo City. Isa sa mga aktibidad sang City General Services Office, kaupod ang City Environment and Natural Office, nagpatigayon sang trash to cash nga aktibidad nga ginhiwat sa Sunburst Park Subo nga adlaw. Ini ang kabahin sang pagselebrar sang 85th Charter Day anniversary sa syudad sang Iloilo. Ang trash to cash nga aktibidad ang may tinutuyo nga mapahibalo kag mademonstrar ang insakto nga solid waste management. Pinaagi sa segregation nga posible mangin source of income kag pagdumdum sang 3 Rs: reduce, reuse kag recycle. 13 ka mga pilot barangays ang nakabaton sang tricycle nga himo nila magamit sa pagtipon sang mga recyclables, kaangay sang botilya, plastic, lata kag madamo pa, agud i-convert sa cash. Kabahin sa mga barangay, amo ang Bakhaw, Benedicto, Boulevard, Buntatala, Kalaparan, Kompanya Sentral, East Baluarte, North Baluarte, Salvacion Habog-Habog, South Baluarte, Santo Niño Norte,
Tanza Esperanza kag West Habog-Habog. Actually, 13 na sila kabilog, no? Pilot na sila nga mga barangays nga gin-organize out of the program sang GIZ together with the Central Philippine University. Kay these are barangays nga may mga areas balang hard to reach. So gin-provide naton sila sang mga tricycles nga na kay ang purpose para nga ma-promote man ang recycling sa mga barangay, gina-collect nila and then properly dala sa aton nga mga junk shop operators nga may ara kita nga partnership, no? May memorandum of agreement kita upod sa ila sina. Kay ang mga junk shop operators nga ini, they serve as alternative sa material recovery facilities. Gin-display man sa Sunburst Park ang mga nagkalain-lain nga obra sang barangay. Kaangay sang gown, kulintas kag madamo pa. Diri ginapakita nga posible ini mangin pala nga buhian o kun source of income pinaagi sa pag-recycle sang mga basura. Ini ang ginasuportahan man sang German Agency for International Cooperation, European Union kag Central Philippine University. Madamo pa nga mga aktibidad kaangay sini ang ginapatigayon sang Iloilo City Government agud masolusyonan ang madamo nga basura sa syudad kag maipakita ang epektibo nga solid waste management sa syudad sang Iloilo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.